Ginpangunahan ni Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda ang pagpanagtag sang ayuda sa idalom sang Assistance to Individual in Crisis Situation o kun AX, programa sang Department of Social Welfare and Development o kun DSWD Region 6 sa isa ka establishmento sa distrito sa La Paz subong nga adlaw Mayo 31. Masobra 800 ka mga benepisyaryo ang kabahin sa medical, burial, medicine, food and other assistance for individuals in crisis situation kag livelihood program sang DSWD 6. Ginpain nga 6 million pesos nga pondo gikan sa National Office para sa nasambit nga programa. Naghatag naman sa mensahe si Congresswoman Julian Jamjam Baronda para sa mga benepisyaryo nga dapat nga makabaton ang nagakiigo nga bulig ilabi na sa medical assistance ang mga pigado nga pumuloy sa syudad sa Iloilo. Nagpasalig naman si Congresswoman Julian Jamjam Baronda nga padayon nga maghahatag sang bulig sa mga kubos nga pigado nga mga Ilonggo. Report ng gikan sa syudad sa Iloilo ni si K5, Jenny Kaunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.